Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ka mga dalaggo nga transport group pag-aupod sa utat biyahe sa Lunes ug sa Martes. Kung magsaka pag inabilis ang diesel sa mga sunod nga semana, himuon nila nga 5 ka adlaw ang untat biyahe. Subong nga hapon nagsapon ang mga lideres ang Undok, Estone kag Febakda. Ang dalaggo nga mga transport group sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod sa kay Diego Malacad, Secretary General sa Undok, na desisyonan nila nga dayunon gid ang untat biyahe sa Lunes kag Martes, Marso 21 kag 22. Wala sang kasiguraduhan sunod sa kay Malacad ang ginasiling nga rollback sa banason nga semana kag posible gani kuno nga magsaka pagidsang na 10 ka pesos ang kada litro sang diesel. Kun madayon ini, himuon nila nga 5 ka adlaw ang untat biyahe. Nagdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagdulaon ng excise tax sa produkto petrolyo. Kung kakso ng excise tax, dako ang maging epekto sini sa revenue collection sa gobyerno nga makaapekto sa sweldo sa mga empleyado sa gobyerno kag sa mga proyekto. Ang solusyon sa Malacañang, tagaan sang tag 200 pesos nga ayuda kada bulan ang mga pigado nga mga pamilya. Gani nagdesisyon man ang transport sector nga dayonon ang transport strike, nagalaom sila nga maparalisa ang 100% sa transportasyon sa probinsya.